Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western na Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes sa Enero 5, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Duha ka mga LGU sa Northern Negros Occidental na tadanang magdeklarar sang state of calamity. Data gathering para sa prioridad nga matagan sang COVID-19 vaccine ginumpisahan na sang Bacolod. Sa balita nasyonal, DOH ginaprubahan na ang pagpatigayon sang pooled testing sa Pilipinas. 10,000 pesos gintanyag nga padya batok sa mga sospetsado sa kamatayon sang flight attendant. Kag sa ating balita international, Mexico ginaprubahan ng COVID-19 vaccine sang AstraZeneca. Sa sports balita, Antetokounmpo nakascore sang 43 puntos para pangunahan ang kadalagan sang Bucks kontra Pistons. Kag sa ating balita entertainment, Janela Salvador nagpost sang litrato nga may uyat nga baby. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa Una sa aksyon! Lasay sa Jess Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye nasang mga balita lokal. Natala na nga magdeklarar sang state of calamity ang sa may syudad sang Talisay, Negros Occidental kasunod sa pagbahang nagluntad samtang nasa ulog ang bagong tuig. Suno kay City Administrator Attorney Jose Jonathan Yaldama, ginsumiter na sa sangguniang panglungsuro kan SP ang resolusyon nga ginpermahan ni Mayor Neil Lizares nga mo ang nagarekomendar sa pagdeklarar sang state of calamity. Suno kay Yaldama, himuon ang deklarasyon sa special session sang SP Buwas nga daw Enero 6 tuig 2020. Sa record sang syudad 4,661 ka mga pamilyang naapektuhan sa pagbaha sa 17 tanan ka mga barangay. May bulig pinansyal na nga ginapadalang syudad sa mga tag-iya sang 21 ka mga totally kag 244 ka mga partially destroyed nga mga puluyan. Suno pa sa opisyal, may dredging works man nga patigayunon sa duwa ka mga main river system kag waterways ang syudad. Labing apektado nga mga lugar among barangay Zone 2, 3 kag Sweet Center. Ang council ma-recommend na declare kami state of calamity para at least gid namon sapat ang mga concerns pila with regard sa pag-rehab ng mga areas na saranta sang flash flood. Nabatian si Talisay City Administrator Attorney Jose Jonathan Yaldama. Nagapatigayon sa rehabilitasyon ang lokal nga gobyerno sa syudad ng Victorias sa Malihaw River bilang isa sa mga posible solusyon sa baha o kung flash floods. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni City Administrator Dino Aconya, mag-uumpisa ang dredging operations ng Department of Public Works and Highways buwas nga adlaw. May ipahamtang man nga rain gauge sa mga lugar nga mas may ginabahaan. Dugang pa ni Aconya, magadeklarar ang syudad sang state of calamity sa masunod nga adlaw. Ginbaha ang syudad samtang sa ulog ang bag-ong tuig sa tung Enero 1. May 8,796 ka mga pamilya ang napektuhan sang baha, 644 ang gindala sa evacuation centers, samtang 43 naman kapuluyan ang totally destroyed, kag 160 ang partially damaged. Sa datos ng City Agriculture's Office, 4.3 million pesos man ang balor sang kalitan sa mga pananom, fishing boats o kun vessels, samtang sa record naman sang City Veterinary Office, 1,411 ka mga kasapatan ang naapektuhan nga kalabanan mga inugbulang manok, balor 3.3 milyones pesos. Masugod kita dredge ang aton suba, tapos ang mga concerns kag din-discuss kahapon was about the putting up of rain gauge in all areas nga masami agyan dayon sang baha. Ang kabahin sa pagpahayag ni City Administrator Dino Aconya. Sa iban nga balita lokal, nag-umpisa ng syudad sa Bacolod sa pagpatigayon sang data gathering angot sa mga persona nga prioridad nga matagan sang COVID-19 na vaccine. Suno kay Vice Mayor Sida Familiaran Vice Chair sang COVID Vaccine o COVA Council. Ang data gathering ang ginapangunahan sang DSSD Bacolod City Health Office, mga barangay kag iban pa.
Lakip sa mga prioridad sa Bacolod nga mabakunahan ang mga medical frontliners, senior citizens, mga nalakip sa vulnerable sectors, mga personnel sa nagkalinlaing nga law enforcement agencies kag iban pa. Ginklaro naman sa Vice Alcalde nga ang pagpabakuna ang mangin voluntary kag ini mandatory. Suno kay familyaran base sa pinakaulihing anunsyo sa gobyerno nasyonal, ang LGU amo ang magapainsang pondo para sa pagbaka sa bakuna kag ang gobyerno nasyonal naman amo ang magadugang kulangon na. Sa karon ng Bacolod ang nagahulat man sang guidelines sa gobyerno nasyonal ang sa storage sa bakuna, bangod ang kada bakuna ang mayara sang temperature requirement. Ginpahayag ni City Councilor Inesito Novero nga pwede mausar ang pondo sa Special Education Fund ko na SEF para sa pagbakal sa bakuna para sa mga public school students, manunudlo kag non-teaching personnel sa Department of Education. Ini matapos ni ginpahibalo ni Novero si Budget Officer Imelda William. Enero 4 sa nagsapol ang Vaccination Center Action Team nga ginapamunuan ni Novero. Ang team nga ginabugusan sa mga members ng Quarantine Action Center Team sa Bacolod. Sunod sa konsihal, gintalakay sa pagsapol nga kapin 20 ka mga vaccination center ang target nga gamiton para sa vaccination program kag ini ang natalana pa nga i-check sang sub-team. Dugang pa ni Novero, ginistoryahan man ang posible kinahanglanon nga storage facilities kag generators sa mga vaccination centers sa tion sang brownout kag ang mga kinahanglanon nga health personnel. Sa masunod nga semana, liwat magasapol ang team sang konsihal. Sa dugang pa nga balita lokal, ginalauman na ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang political rivalry o kunengkwentrohanay sa mga kandidato sa pilak mga banwa kag syudad sang Negros Occidental sa palabuton nga 2022 elections. Sa unang press conference ni Ferrer sa Vice Governor's Office para sa bunga tuig, iyagin pahayag nga may mga lugar sa gihapon sa probinsya nga hindi malikawan ang pag-engkwentrohanay sa mga kandidato, ilabi na sa pagka-alkalde. Apang nagapati si Ferrer nga mangin matawhay ang eleksyon sa kalabanan ng mga lugar sa probinsya, bawon nagapabilin sa gihapon ang mabakod ang koalisyon sang Love Negros Team kag United Negros Alliance o Conyonega. Dugang pa ni Ferrer, may pila ka mga anay alkalde kag mga nalutos na kaligid nga eleksyon nga plano nga magbalik sa kandidato sa mabot nga eleksyon. Ang Love Negros ang ginapamunuan ni Governor Bong Lacson, samtang si Ferrer naman ang presidente sang Conyonega. Sa katapusan nga balita, lokal na kumpiskar ang balor 8 million pesos sa ginasuspets 1 shabu sa ginakabig bodegera sang illegal nga droga sa buy-bust operation sa barangay San Antonio sa Banwa sang Uton probinsya sang Iloilo, las 2 kay na sang Kagahon. Ang subject sa operasyon ginkilala sa kay Mary Joy Villarina, 30 anyos, kag pumuluyo sang dekahong sa barangay Pandak sa Banwa sang Pavia, Iloilo. Magluwas sa droga, nakuha man sa kay Villarina ang 11,650 pesos nga cash, lakip na ang iban pa nga mga ebidensya. Ang operasyon ginpatigayon sa paagman sa gintingog nga puwersa sa Uton PNP, Iloilo Police Provincial Office, Provincial Drug Enforcement Unit Subungman sang Regional Police Drug Enforcement Unit. Si Villarina ang priso na sa custodial facility sang Uton PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time, DTX 500 capsule mga ka-aksyon na.
And good evening sa mga ka-aksyon namo nga nag-monitor via Facebook Live sa aton sining Martes nga edisyon sa Aksyon Balita Evening Edition. By the way, mabatian man kami pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph kag sa YouTube channel, it's Aksyon Radio Bacolod. Check natin aksyonan ang pila ka mga ka-aksyon naton ka mga Energy Funds Club members nga nag-take time sa pag-monitor sa mga local news sa aton sining pagpangalagad tonight. Kay Sir Bia Jonathan, may gabi Action Dale kag Action An. Tamiyo ko lang, family biyang nga nag-monitor sa may sipalay. Salamat gid, present man si Athea Kim Eriman. Good evening Action Day and Action An. Nag-monitor kami dia from Murcia. God bless. Kag good evening man kay LM Muhara. Lihog great kay Wynet or Winet. Thank you so much. Sa kay Noel Amar, good afternoon Sir Dale and more power. Say mo lang ko Action Dale, more power to your program. Sa kay Cedric Jahaguri na Tihada, good evening Action Dale and Action An. Tamiyaw ko lang family patoy sa syudad sa Talisay kag pamilya o kon family Tihada sa barangay Pahanukoy. Sa kay Fredsky Carlos, sa patamyaw lang kami diri sa Valenzuela. Si Randy Pardillo kag sa Kabankalan si Romeo Labos kag sa tanan niya family Pardillo. Amo lang na ako no. Salamat kay Ma'am Vanessa Mayo nga nag-take time gid nabugtaw gid sa Action Day. Good morning. Good morning dira sa imo Ma'am Vanessa Mayo. Anong tsura sa magubugtaw man? Woke up like this. Sorry. Hashtag number 1. Patingin nga, Ma'am Vanessa. Salamat gid Ma'am Vanessa kag good morning sa liwat dira sa imo. Wide awake siya kuno. Siguro wala ni siguro nag-take time gid siya para makapamati gid. Char. Kay Dennis Richard Tiboroma, good evening. Nag-monitor dira sa San Enrique. Kag sa kay Regent Tan Villalon dira sa May Manapla. Sa kay Anthony Jones sa Villa Ceblano dira naman sa Kawayan. Kag sa kay sino pagidako niya kulang Dale. Sa kay Ma'am Rose Guevara, kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, kay Ma'am Homa Lomena, good evening. Kay Ma'am Merly Dolido Magallanes, good evening man. Kay Wilma Cabarles, good evening. Kay Ma'am Mary Jane Salodares, good evening. Kay Ainos Erat Gulatam, good evening. Watching here in Batangas. Salamat po. Singkong ko ilang iya nga account name. Basta yes, good evening. alam na action aan si Sir Bert Herapusco Caraballo. Good evening action aan. Monitor kami diri sa may barangay Handumanan. Kagati amo ni wasi siyang kway. Naga-monitor diri sa may barangay Takuling action aan. Watching here in Takuling. Ano ngalan mo, Sir Man? Sir or Ma'am? Nisa, diba mo tarantamayo? Bayi action diba? aan. Ma'am, good evening. Dira si mo pakilala lang sa sunod message ka pakilala imo nga. Oo, kay naka-Chinese yata or Japanese character ang sining wala pa kami bikatoon action name action an. Sige, padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings and magabalik kami ni action an pagkatapos ang Balita National. Standby.
Una sa aksyon! Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines sa Dardima kagkaroon sa detali na sang balita nasyonal. Ginanunsyo ni testing czar Defensor nga pwede na mausar ang pool testing matapos ngini ang ginaprubahan na sa Department of Health. Sa press briefing subong adlaw ginpahayag ni Dizon nagwa ng guidelines ang pool testing para sa 5 ka mga tawo. Ginalantaw ni Dizon nga makatipid o kung makakinot ang gobyerno sa sining nga pamaagi sa din 5 ka mga specimens ang usaron para sa isa ka testa. Ginpatahag ni Dizon sa idalam sang guidelines sang DOH ang pool testing ang patigayunon lamang sa sitwasyon nga manubo ang potential sang COVID-19 infection o kung mga lugar nga manubo ang positivity rate o kung para sa mga returning OFWs. Nagtanyag sa 100,000 pesos nga padyang isa ka mamalida sa sinuman nga makatulo sa mga sospetsado sa kamatayon sang flight attendant nga si Christine Dacera. Si AXIS Party List Representative Eric Yap amo ang nagtanyag sa sinuman nga makapayag-angod sa pulis kag makabulig sa pagpangita sa mga sospetsado o kung may ihibalo sa insidente. Suno kay Yap, mabasko nga ginakondenar sini ang natabo nga ginakabig wala sang kaluoy kag konsensya nga krimen. Siyam ka sospetsado sa kamatayon ni Dacera ang nagapabilin nga at large apang ginpahayag ni PNP Chief General Devol Senas nga ang kaso opisyal nga nasulbar bangod sa 3 ka sospetsado nga yara na sa kustodiya sang pulis. Ang PNP natalana nga magabaton pa lang sang autopsy kag toxicology results. Sa iban nga balita national, magapadayon ng investigasyon sa NBI kag Food and Drug Administration ang sa pagbakuna sa mga miyembro sang Presidential Security Group o kon PSG usar ang wala na rehistro nga COVID-19 vaccine. Inisuno man kay Presidential Spokesman Harry Roque Apisara nga ginabasura na ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaduso ng investigasyon sang Senado. Suno kay Roque, wala ginapunggan sang Presidente ang mga hensya sa idalam sa Executive Department nga magtutok sa ginapatigayon nga pagbakuna nga natabo. Sa tong Setyembre kag Oktubre nagligad nga tuig. Ginapabot ni Roque nga magatambong kag magakooperar ang mga PSG sa sining investigasyon. Ginbulgar man ni Roque nga magatambong punta ni si PSG Commander Brigadier General Jesus Durante III sa fact-finding investigations ng AFP pero wala ini na dayon matapos ang palayag sang Presidente kagabi Lunes. Una na nga nagpalayag ang Presidente nga magamando ini sa PSG nga maghipos sa tion sa investigasyon sang Senado angot sa pagbakuna sa mga PSG. Nagplastar na sang 5 ka sites ang Vaccine Expert Panel o CONVEP kundi patigayunon ang clinical trial sa COVID-19 vaccine sang Janssen. Sudod kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, ginapaabot niya pagwa sang VEP sa mga masunod nga adlaw ang 5 ka sites kag ang obligasyon sa mga intra sa trial. Sang Disyembre 29, 2020, ginaprubahan sang Food and Drug Administration ang Phase 3 clinical trial application sang Janssen COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Una sa balita! Una sa aksyon! Lasay sa 27 na Aksyon Radio Philippines sa Dardima, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon
Aksyon Radio. Pagkulong yung tagnegro sa nun inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. National ginaprubahan na sang health regulator sang Mexico nga coffee-free ang vaccine sang AstraZeneca kag Oxford University. So kay Foreign Minister Marcelo Ebrard, good news ang ginhimo nga emergency approval sang vaccine. Samtang tungod sa mga development ginapaabot nga mag-uumpisa na ang production sang Mexico. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, nang ibabaw si Giannis Antetokounmpo sa kadalagan sa Milwaukee Bucks kontra Detroit Pistons sa score ng 125-115 sa buong adlaw. Ang atleta ang nakapasulod sang 43 puntos lagi pedri ang iya career high nga 30 points sa first half. Nagdugang sa Bucks ang 19 puntos ni Chris Middleton kag 15 puntos ni Jrue Holiday. Naghampang ang Pistons nga walang ila starter nga si Blake Griffin. Sa ang point guard naman nga si Killian Hayes ang nagbiya sa third quarter bangod sa hip injury. Samtang ginlutos naman sang Indiana Pacers sa New Orleans Pelicans sa overtime score nga 118-116. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, it's time. Ini ang caption sa Instagram post sa actress nga si Janela Salvador sa iya litrato nga may ginauyatan niya baby. Nakabutang man sa mga post nga mag-upload ini sang dugang pag-abot sang 8:00 sang gabi. Sa piyat nga wala na sang may ginpalayag pa nga detalye sa iya post, madamo nga netizens ay nagpalabot sang pagpanginbulaan sa kay Janela. Ang 22 anyos nga actress kaupod sa karon ng iya boyfriend nga si Marcus Patterson sa United Kingdom sa diin ang actress ginaligan
Salazar nagbunag sang ilang nga baby. Sa madumduman, Setyembre 2020 sang inako sang duwa ang ilang relasyon sa publiko. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 Aksyon Radio Philippines Standard Time, hinyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Enero 5, 2021. Saliwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag-Aksyon Day la Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.